Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:03 na maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Farming Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon, maulanon sa nabukid nga porsyon sang probinsya. We have Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi, Aksyon Bray, no? Sa aton mga listeners, mayang gabi man. Ari idulong naton lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi, Sabado kita karon, Agosto 29 to 2020. Si Tropical Storm Julian, no? Sunod sa bulletin number 5 na aton padayon ni siya nga mag-intensify while nagapabilin siya nga stationary. Kag sa subong ari siya sa Philippine Sea, ginabana-bana siya nga amat-amat ni siya padulong sa norte. Kag amat-amat man nga magkuha ini siya sa padulong buwas nga adlaw, Domingo, antes siya magliso pa northwestward o kung naaminhan nakatungdan sa Lunes nga adlaw sa Pizza 31 sin nga bulan sa Agosto. Kag according sa pag-asa, rapid o kung madasig ang iya pag amat-amat sang kuha sang pwersa, no? Kag malayo ini siya makalabot sa landmass naton dito sa Northern Luzon. Ang mata niya subong ari siya nagaantad sa distansya kapin sa 850 kilometers ang kalayon sa Tugigaraw City sa Cagayan, o kon kapin sa 800 sa east of Kasiguran, Aurora. Ari siya sa coordinates naton sa 16.4 degrees north, kag 129.6 degrees east. Ang isa ka weather systems naton, amo ni ang southwest monsoon nagaapekto sa nakatungdan nga bahin sang Luzon. While diri sa aton ang mga trough nga siling mo nagaulan sa kabukiran, amo nang epekto sang panganod nga ginwaret o kun ginwaret ni Tropical Storm Julian. No? So ang Metro Manila, ang Ilocos Region, ang Cordillera, ang Cagayan Valley, ang Central Luzon, Calabarzon, ang Kabikulan, Mindoro, Marinduque, Romblon, kaprobinsyanan sang Samar. Malapit sila sa proximity sang cyclonic surge ni Bagyong Julian. Amo na nga magalumon ang ila kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagoob nga tuga ini ni Severe Tropical Storm Julian, kag ginaupdan man sang southwest monsoon o kun habagat. Sa iban nga bahin sa aton pungsod,
nalapit kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan, nagapabilin ng yang may pag-uum-guom mga aton kalangitan as nga magalumon ang ating aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan. Karon mabatyagan sa kapungsuran may pagmadlos nga huyop sang hangin halin ini sa nakatungdan pakadto na aminan nga nakatungdan nga direksyon o kung west northwest nagapikto dito sa pinakapunta sang naaminan sang Luzon. Subong man ang iban nga bahin sang Northern Luzon kag nasidlangan nga seaboard sang Central Luzon, nagahalin ang direksyon sang ilang madlos ang hangin na bagat na nakatungdan pakadto sa nakatungdan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang iban nga bahin sang Luzon may ara lamang nga mahinay hasta sa may kasarangan man nga magahalin na bagat na nakatungdan pakadto sa nakatungdan sa gihapon o kon southwest to west nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri sa aton sa Kabisayan lakip ng Mindanao mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin ini sa nabagatnan pakadto na bagatnan nakatungdan o kon south to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay, naog kita diri partikularmente sa aton probinsya, nasiling ko na may pag-uum-guum sa gihapon ng aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan nga may dala ini naligwin nga mga pagulan. Ang aton mabatyagan sa kabukusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag makaagom lang kita diri sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin sa direksyon na bagatnan pakadto na bagatnan nakatungdan o kung south to southwest maga-impluwensya sa kabukusan sang isla sang Negros. Hindi kita apektado diri sa Western Seaboard sa Kabisayan. Nagapabilin na ang action bright ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod at piyasang balod sa aton baybayon sa probinsya. Sang alas 3:59 sining hapon nagtunod o kung sunset si Haring Adlaw magabutlak ini siya alas 8:33 buwas sa aga sa takos nga 1.6 metro ang kadalumon. Kag alas 5:35 buwas sa aga magabutlak si Haring Adlaw. Kag magatunod ni siya alas 5:55 sininga hapon. Ari ket subong 25 hasta sa 33 degrees Celsius. O kon 67 hasta sa 91.4 degrees Fahrenheit. So muni kabugusan sa aton lakat ng tiempos nga gabi action bright. Salamat kay tawhay gid lang Sir Gan. Salamat Sir Gan. Okay, welcome. Maayong gabi Sir Gan. Sige, last 9. Matawhay nga ton sini nga palibot ang mga umaulanon nga panahon sa labokid nga porsyon sa probinsya sang Negros Occidental. Te may waslik gid man kuno si tropical depression nga si Juan. Sa balita, sa aksyon. Julian, pasensya mga kaksyon. Sige, anyway, sa mga utod na to na nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang kita 24/7. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City Jess. Sa gihapon nagapangamuyo kita before mag-umpisa formal ang aton sini nga pagpangalagad. Napangayo kita sang pag-ubay giya sa aton mahal nga Ginoo kag kuana ay palayo kita sa anuman nga mga disgrasya mga kaksyon. Ilabi na karon nga nagaatubang kita sing pandemya sa bugos nga kalibutan ining COVID-19 kabay pa nga madula na ini. Tanan nga nagpositive kabay pa nga mag-alalayo na kag ang mga frontliners naton mas labi pagid nga protehiran ang wala nagpositive kabay pa nga hindi nagid magpositive pa. Kag makabalik kita sa normal nga sitwasyon o Lord pagi sa imo sini nga pagpalangga sang katawhan. Action Radio Philippine Standard Time, La City on Sina Action Radio mga kaksyon. Anyways, taga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Action Radio
Bacolod. Bukas naman ang aton sininga Facebook page pagya sa aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay makamonitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow na aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton bisita lang kamo sa comment section. Kay basahon ta na karon hatagan ta hostisya ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Sinigid lamang nga gabi, siguro mapila pagid lamang ka minutos nagpagwa sang executive order against si Mayor Bing Linerdia sa pagdula na sa mga restrictions or pwede na makagwa ang mga tao buwas nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod, pero ara gihapon ang hugot nga pagpatuman sang health protocol. Kundi dapat 4 ka adlaw ini mo humalin sang kahapon Biyernes subong Sabado, Domingo buwas kag sa Lunes, pero diri sa Bacolod subong buwas makaamat-amat na balik sa new normal nga situation. Why na tong 4-day nga weekend time out mga kaksyon? Amo nang papanibag o subong nga balita pero kompleto kon ko ginang detalye sa karon dugang information regarding sa executive order nga ginpapanaog ni Mayor Bing Leonardia. Aksyon Firing Line. Pero grabe man aksyon sang kuano epekto sa duwa ka adlaw no linong-linong sa Bacolod no. Puwerte ya na ang tao subong actually medyo may kahadlok na gidman no. May kahadlok kag may respeto na no sa aton sila nga mga public officials. Ang naga-duty lang niya nga public officials bot silingon ko ha. Ang waay bot sila da. Aksyon Firing Line. Ginaklaro, gina-justify ko na di action hen siya kay pila mo lang kabilog public officials na dis Bacolod kitao na mga tsura. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban nga balita mga ka-aksyon, bangod sining kung i-check taman karon gali sa Negros Occidental Provincial Capital. Kay buwas mag-aumpisa na ang ilaman niyang swab testing dito sa 3 ka mga dalagko nga syudad kag 1 ka banwa. Amo ni ang Silay, Talisay, Bago kag banwa sang Morsya. Aksyon Firing Line. 5,000 ang ginapangita nila diri sa Bacolod. We don't know kung inang nakalabot sila 5,000 ang target nila. Pero kung ang nagpa-swab test, abi action Henry, ara lang sa mga 3,000, kung nilipay tayo, kay jutay lang gali ang may amusina nga nagkululbaan nga positive. Aksyon Firing Line. Hindi tayo pagpangitaon, gadyang 5,000 nga target, bangon nga way tanalambot na mahoy-hoy abagat. Siyempre lipay tayo, kay wala gali kalambot 5,000 ang may mga asymptomatic, if in case, ganban nga magpositive ding iban. Aksyon Firing Line. Bawang iban, abi, kay gusto nila, ayhan makalambot sila 5,000, tinang gusto niyo nga mabuta tadi sa COVID-19 sa Bacolod. Ang gabayad si Actionens kabalo ka kung sino, PhilHealth. Aksyon Firing Line. Sige, 7:14. Umpisa pa lang, isa pa lang kalinya sa balita ta nag-enjoy ng mga listeners ta. Aksyon Firing Line. Sa Bacolod City Police Office, nag-advise si BCPO Director Police o si Colonel Henry Binyas nga mga police stations dapat mag-log-in dira anaga sinulod kag nagaginuwa. May mga tika nga, kay si COVID-19 subong tuod, hindi mo gid mapaktan kundiin. Kadelikado gid sang sitwasyon mga kaaksyon, no? May mga lugar mga kaaksyon nga ginapang lockdown. Ang Mambulak gani barangay Mambulak sang silay gin lockdown man. May pila ka mga nagalagaw nga mga information subong nga kadamo sa mga nagpalasitive gid, no? Nga ang iban gasulo sekreto lang. Aksyon Firing Line. Kami nagapalasitive gid man subong da nga feeling nyo ang mga simptomas nga ginabatsyag nyo COVID-19, ay ayaw ka mo paghuya-huya kag magpa-swab test ha. Kadto ka mo sa City Health, kadto ka mo sa mga otoridad, kay nga una nga madisgrasya dira ang inyo pamilya. Aksyon Firing Line. Amo mala nang gina-advise naton sa inyo mga kaksyon. Sa iban nga balita kita anay ho, no? Ano maning utok sa isa ka wingman maning kwano nga salakyan bala action hands nagabiyahe from Cebu to Negros Occidental.
gaagi siya sa may kuan mo Danao Airport, Seaport, tabo diri sa Escalante mano. Natukiban sa otoridad, gin checkpoint action hands. Wala labot sa mga kargada niya. May mga kargada nga karga. 8 ka mga 45 kalibre armas lutang. Action firing line. Sideline malang kuntani nimo, na? Sideline malang kiti igo-igo dako man ang ginansya da mo. O galing kiti namutikan. Paano namutikan ba? Siguro may traidor man sa grupo bla. Action firing line. O ti dakops nonoy. O dakpan. Imagine mo na naga-drive ka na pala nga buhian mo na laktan mo pa yasang illegal nga trabaho kundi impas. Action firing line. Sa iban nga mga balita, mga aksyon sa aton sining pagpangalagad, may 4 kay ginapatihan nga miyembro iya sang New People's Army ang nagkaladakpan mana, no? Dito sa area sang Himamaylan. Action firing line. Sige, ang iban nga mga balita karon dugangan taniya sa aton sining pangalagad diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. May time karon o si saon ta kumusta na ang atong duha nga nagkalakitan kaghapon nga naging pangwigit nga mga patay nga tawo sa syudad sang Bago, wala paghihapon na kilala. Pagkatapos ang investigation naman sa Bacolod City Police Office sa tong by bust operation sa nagligad nga gabi nga ginkapatay man sang isa ka persona. Sige mo ng mga medyo mula mainit nga balita, maka-aksyon sa aton sila nga pagpangalagad diri lokal. Action firing line. Kag i-check ta gini karon ang swab test sa Bacolod kung kumusta, nalabot ang target, pila ka bilog, anong sitwasyon, ano ang pagsulundan sini. Sa mga nakapa-swab test da bala, gusto ko lang isaysay karon kung may time kita. Kung ano giblan dapat nyo himuon para nga maplastar nyo ang kaugalingon nyo. Kaya way kita kabalo sa result pa ninyo para hindi maglamita sa iban nga mga pamilya. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, mga lugayawon ko gamay lang nga balita dito sa national, mga kaaksyon. Pwerte man ay natabo dito sa Cotabato ho. 8 ka mga motor riders iya pinangluthang action hands. Patay. Action firing line. Ay nako, hambal sang pulis diri ba si inaway pinamilya ini? O galing may nagalagaw sa social media nga ang suspect, pulis. Action firing line. Pigi na justify sang pulisya na magkamaan namon iya. Padayon pang investigation karon ha. 8 ka mga motor riders, mga kaaksyon, patay. Samtang sa iban pa nga balita sa aton sini nga pagpangalaga dito iya sa national, aray na kolokolba ana ko action henso kabalo ka sang nagligad nga adlaw ang US, mga kaaksyon, o kon ang China nagpalupad action Henry iya sang duha ka missiles action hands dito sa South China Sea. Ini sa pagpakita nga warning ining sa US matapos makitaan nga nagalupad-lupad ang US sa plane dito nga nagsulod kuno sa no-fly zone area sang South China Sea. Ang ginhimo sa taga China, pertig ka mga isog mo, paluparan na yung 2 ka missiles. Sa ginaw, inang ang 2 ka missiles na warning na nga hindi nyo pagsuliton ina. Tingkulol ba andiri kay kon matuod ginman nga amo tong eroplano sang US nagapaning hamot action Jesus Ginoo, nagapangamuyo ko subong palayo lang base amo na ning umpisa sang World War III, mga kaaksyon. Action firing line. Kadelikado, no? Kabalo naman kita nga may gusot subong ang US kag China. Why pa ni ang COVID-19, ang China kag US hindi na ni maghiribati pa sila. Action firing line. Pwerte na iya, mga kaaksyon mo, bangod sininasambit iya nga, ining lang pagpabutang dira sa mga artificial iya nga mga islands. Nga sa din, mga kaaksyon, may participation man diri ang pungsod Pilipinas. Ang kululbaan ng diri, kay kabalo naman kita sang utok ni Presidente Donald Trump. Kagang utok man sang Presidente sang China, basi masudlan ini sang maisog-isog nga mga tanga ka magbinumbahanay nisla. Action firing line. Diin ang iyong kwan subong ang Pilipinas, nabutang kita sa Ladies' Choice. Ano ng Ladies' Choice?
palaman. Action firing line. Kadlaw-kadlawan ta lang ini, pero ini nga tensyon makaksyon, mabulubudlay ini. Nagbulo warning ang China, ti ang US to karon kung kumagat, sadya ganing paluparay nila sa mga missiles, nadudugay naman ni gina himas-himas sila mga missiles nila, mga do kanamit na gini paluparon, o are, da mag-olampisagin sila. Action firing line. Kay nako naman ti blantayan taniya kay kabalo ka kita diri mga kaksyon diri sa pungsod Pilipinas basi malamita kaysa kita sini palayo lang. Paano si galing kay usa duway naman ko gapati gini may siya no. Si Kwan Bla Department of Foreign Affairs Secretary bala nga si Chodoro Locsin Bla. Nagpalayag mga kaksyon nga kontani untaton ining kontrata bala no nasang China firm nga reclamation dito sa may South China Sea no kalaki do di na ko mag may mga restrictions tada mo ang kablokang US amo na ni nagpagwa sang sanction restrictions ning mga 12 tanan ka mga or 24 tanan ka mga kompanya sang China nga nagapatindog dira sa area sang ining artificial gani nga islands mga balkitangat artificial nga islands. Meaning, gin-reclaim, gin himo-himo, binutangan ka duta, dirang tunga sang baybay bla. Para nga may island, gid lamang, like diri sa aton sa Bacolod, ining ginatindugan subong sang madako nga mall bla ang SM bla. So, una, baybay na da, gin-reclaim, ang bridko naton, ang ginadungkaan sa aton mga barko diri. Baybay, ina, gintampukan duta, meaning artificial, ina siya, hindi original. Kita nyo ng SM doon, di kaya kapataas ang building nila kay basi malusno pila kadlaw. Action firing line. So mo nang bot silingon sila maka-aksyon. Now, ang aton diri ginalantaw nga maapid gid diring Pilipinas kung magrinabuab ning duha ka mga higanti nga pungsod sining kalibutan nga ini. Kay kabalo ka 2013, nagkaso ini ang Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration no dito sa the Netherlands mga kaksyon. Kay amo ni ang kunanay gani mo sang South China Sea nga ini 2016 ang kaso nga gin-file sang Pilipinas didto iya sa court sang of arbitration ginpaboran ini action hence di nagpabor sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Pero subong bisan ano nga claim sang Pilipinas ang China nagapanikasugman nga daw hindi gid man kitindi man kuno ila man to. Action firing line. Ambot kung anong resulta sinipila kadlaw maka-aksyon amo ning balantayan ta. Galing kay do bisa magkinano ang Pilipinas demokrasi kita gyapon action hence mo no. So nabilong kita sa mga pungsod diri sa Asia nga demokrasi. So kung maghilitabo ini allies man tagyapon sang US. Action firing line. Pero friends man si Presidente Rodrigo Duterte kag ang presidente sang China. Action firing line. Siguro mapatunga na lang tani, ma-referee na lang ta. Action Brian Borden. Action firing line. Pero ang iban nga balita maka-aksyon sa nasyonal kay hambal ni Senador Panfilo Lacson. Siya bisan nag-resign ining presidente sang PhilHealth nga si Ricardo Morales. Hindi siya gyapon makalusot sang kaso kriminal. Action firing line. Bangod sang ginaligar nga korupsyon nga ginhimo dira sa PhilHealth mga kaksyon. Siya makalusot siya sa administratibo because nga ti inang hindi na siya empleyado pa sa gobyerno but ang kaso kriminal magapadayon ini. Action firing line. Ang hambal gina isang iban nga kasukasuhan ni firing squad. Action firing line. Hindi man tagaan ta tsansang tao nga makasabat kag maka-justify sa kagalingon niya makapalayag man sa siya sining nga bahin kay ba si Morales bala nagamit lang ni. Action firing line. Sa iban nga balita are good news ini for the Philippines mga kaksyon. Kay ang Department of ng Food and Drug Administration o kon FDA no nag-approve nga ilakip sa ipartisipar ining Lagundi. Sino kilala sa Lagundi? Ang Lagundi bisan diin mo malay makitaan nga kilid-kilid gani mo. Ang FDA nag-aproba mga kaksyon nga ang Lagundi nga tanom herbal ilakip ini sa clinical trial para himuon nga supplemental treatment mga kaksyon sa mga mild
COVID positive. Buka nami ini nga balita, no? Kabay pa nga matigayon ini, no? Ang lagundi nga ini, no? Ini patigayonon sa Department of Science and Technology, Secretary o kon patigayonon, upo diri si Secretary Fortunato de la Peña, mga kaksyon, dira sa Philippine General Hospital, mga kaksyon, no? Kabalo kang lagundi, nagabulig ini siya sa ubo, hilanat, kag ginang sore throat, no? Sa aton siring puwak na bala nga nagakatol. Action firing line. Tim pinakasimptoma sining COVID-19, amo ning ubo, hilanat, kag ang palangatol sang imo sini, nga tawag sila gani, puwak dira tutunlan, kag sipon. Kita mo kung magkuha sila sang imo sining mag-swab specimen, bla magkuha sa imo dira, ginakulikot, kag ginasulsog ng ilong mo. Action firing line. Kag ginabuksan ng imo sining ba dira, mga kaksyon. So pangamuyo kita kabay pa nga ang paglakip sa kay lagundi dira sa clinical trial nga mangin COVID ini siya nga makabulig sa COVID-19, makasabat na ini sa aton sining gina pangita nga vaccine sining makamamatay nga si COVID-19. Action Brian Morden. Action firing line. Last City 27 Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad tigpipilalang ina ka mga dalagko nga balita didto iya sa national, mga kaksyon. Now diri kita sa lokal, ipa-replay ko action hands, ang isa mo da itira lang kay para pagbalik ko ibokbo ko na ni ang lokal na ton nga balita for Bacolod and Negros. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus. Padayon kabulag pamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time, La City 29. Sa nambal ko sa inyo kay na, mga kaksyon, si Mayor Bing Leonardia nagpagawa sa Executive Order number 56 nga nagakakas na sang Executive Order number 55 ini sa pagpatigayon sang apat o kon mass testing ini citywide sa diin ang adlaw nga apat kadlaw wala kon tani movement ini sang pumuluyo halin Agosto 28 tubtob 31. Pero sini nga hapon o kon sinigid lamang nga kasisidmon gumawa ining nasambit nga executive order nga ginadula na ang ini nga mga restrictions kag buwas makabalik na kita sa new normal na naman sa idalom gihapon sang modified general community quarantine. Action firing line. Kung ano balang pinakarason pagin sini maka-action, i-check naton ang pila ka mga otoridad diri sa syudad sa Bacolod nga amo makahatag sang dugang nga information regarding sini para at least makompleto naton ini kag buwas ang tanan nga mga essentials, ang tanan nga mga tawo nga may ara sa mga importante nga ginatawag naton importante nga hilikuton, pwede na makagwa buwas nga adlaw, mga kaksyon. Pero hindi buot silingon nga mahambal kita, mga kaksyon, nga kon gindula na ang no movement, mga kaksyon, magpinagusto na kita, no? Magpinagusto na kita. May ara ang restrictions gyapon normal. Ang no movement lang yang gindula, pero ang mga restrictions sa idalom sang ginatawag nga modified general community quarantine nagapabilin ini, mga kaksyon. Online sa firing line. We have on the line City Administrator M. Ang. Maayong gabi, ma'am. Welcome to Action Radio. Mayong gabi, Action Brian. Good evening man sa nanyo tagpalamati sa buong Action Radio. Aha, ma'am, yun ako na lang namon ng breaking news sining nga gabi ang pagwa ni Mayor Bing Leonardia sang Executive Order number 56. Ano gid ma'am ang pila ka mga kontenido pagid sini, ma'am?
Well, actually, I was in a meeting. Nag-meeting kami, hulin pa kaina, kaya nag-meeting kami duwa sa mga doctors. Aha. Wala ko pa nakita, gid ang kabilugan, gid sang executive order, although may idea lang ko. Aha. Pero ay ko pa nabasa, gid ang the full EO. Mhm. Okay, ang idea mo ni ginakakas lang ang movement sang tao umpisa buwas nga adlaw ba Correct, medyo balik yes. na ta sa normal. Yes, since na-comply na naton, kag nakompleto na naton, kag naubos na ang aton nga target testing population para sa mass testing naton, ginalift na ang ginalift na kag gina-terminate ang implementation ng previous EO or ang EO number 55. Aha. Nga ining may in short wala na lockdown, no? Lifted na ang aton mga pag-lockdown kay tungod niya natapos na ang aton mass testing. I see, kung lifted din siya, ma'am. Of course, ang may ara kita sa mga inner nga mga checkpoint or border diri sa syudad sa Bacolod, automatic madula man sila, ma'am, magamos sini. Yes, although ang aton niya nga Sunday closures ng 3 ka market magapabilin. Aha. Amo na siya ang isa ka, I think isa ka factor man sa ining executive order ni Mayor na pabilin gyapon ang aton nga closure ng market. Aha. So far damo man lang bag-o gid, ma'am, sa executive number 56 way gid man sang iban pagid man nga ginlakip diri sa pagdula gid lamang sang restriction sang movement nga sa mga tao nga pwede na gid mas laka guwa-buwas. Pero sa gihapon ginapanomdo nato, ma'am, ha, ang mga importante lang ang mga tao makagwa, ha, hindi ka magpinagusto kita. Way pa kita sa normal gid nga situation. Oh yes, kay ang giniyas ang mga provisions malang sang EO 55, pero ang iba niya nga mga EO nga previously in place gapadayon ni gyapon. Aha, sige, dire kita, mama. Kumusta, mama, ang 2-day naton nga swab testing sa Bacolod? Kumusta ang resulta, mama? May ara na kita sang ideya as of this time? Well, so far ang aton nga mga test ginpadala na naton sa laboratory. Siguro by tonight may ang nabalaan ko wala lang nagdugay. I think nagpadala na sang mga results, so mabalaan nato nagdugay kung ano kadamo ang aton positivity conversion base sa aton mga ginsubmit nga mga kay kahapon daw mga 2,500 plus ang aton nga na test kabilugan. Aha. Plus subong nga adlaw ang aton nga total nga na test kung hindi ko magsala as of this afternoon was 4,200 or 4,400. I see. Medyo short kita gamay sa 5,000 naton nga target, but we're almost there. Aha. Medyo lapit-lapit na gid man lang. So subong pa dayon, ma'am, or tapos na gid? Tapos na gid, ma'am? Natapos na kita, that's why ginlift na ni Mayor, but ang ato niya nga sa contact tracing sige pa nagyapon. In short, sa buwas kung may dapat yung i-swab ginagyapon. Ay, yes, padayon ginagyapon yung swabbing. Padayon kita gyapon, yes. Kay way magid naton, maybe naubos gid halos tanan, ma'am, bisan way kita kalambot sa target naton nga 5,000, pero maybe iban dira basibla naghipos-hipos malamlam, ma'am, no? Amo sini? Kag actually may mga sectors kita nga gina-identify supposedly nga mga high risk sila, target sila katungod high risk, pero nag-refuse sila magpa-test. Ng iban guro nakulbaan, ng iban nahadlok nga mag i-discriminate sila kung mabalaan sa mga katupad, kung mabalaan sa mga paryente, kaya i-discriminate sila or hindi sila makaubra. So may mga iba nga wala nag-disclose. Amo man na ang isa nga. But makapture ta sila gyapon, ha? Makuha ta sila gyapon sa paagi sa contact tracing. Kaya ang mga close contacts, ang mga nag-positive, makita na sila kaya ang sa amo na nga bahin hindi sila pwede maka-refuse. Okay. So ano man ang inang tawag naton, ma'am, pila ka days gini, ma'am, para mabalaan ang result na nila, ma'am? Ang commitment, kabalo ka naman na action, Brian, nga nag-cooperate kita kag nag-join kita sa programa. Yung pangunahan isang province,
si former Congressman Albi, ang iya commitment is within 24 hours nga ma-turn in ang result. So we are expecting within 24 hours na makita ta ng result kung sila sa out of 4,000 plus naton nga na test, sila sa ila ang nag-positive. Yes. So kung may conversion rate kita nga mag 10%, tapos siningon may expect kada sang medyo mataas nga number. Hopefully nga manubo ang conversion rate sini sa aton ginpang test. Sa mga tagpalamati naton, inidbot silingon nga nahuman ang aton nga mass testing nga daw natawag naton nga uplan one time big time tapos na si COVID-19 ha. Way paniha basi naman. Ang aton ginaklaro lang aton ma'am basing ibang blabwas maginuwa ka maghinugyaw bala kay tapos ng mass testing sometimes may amo sila nga mga panilag sa mga tao. Kinanglan pa padayon di kita gihapon sa pabilin sa aton mga panimalay sa pag-observe sa mga protocol. While naga-mass testing kita, ang tuyo lang niya sa mass testing is ma-pinpoint naton kung sino ang nagalagaw sa aton community nga mahimo, positibo, kag pwede makapanglaton sa iban. Kaya kung makita ta nga positive, ma-isolate sila dayon, but silingon mapalayo sila, makuha sila sa community, kag matagaan sila sa nagakaigo nga pulong, kag maproteksyonan ang iyang pamilya kag ang ara sa palibot niya. Ma'am, initial gid lang gamay, may exact figure kada or number sining na-swab tanan since yesterday, hasta today? Wala gid ko sang exact monitor kami kay ina halin sa mga hapon nakalabot na mga 4,200 kay wala pa kami katapos gatawag ka sa ako nag-meeting pa kami ni Mayor kag sang ang aton nga dialysis naman nga grupo so wala ko pa wala pa namon kuya kakita pa sang final tally but as of kay ina more than 4,000 kita. Ang report sa amon nga wala nakalabot sa 5,000 but we're almost there. We almost reached that number. Sige, at least may ideya na kita, no? Ma'am, ari gamay lang gid nga concern. While nga ginakuhaan sila sang swab test dito, after dira may mga advices sila nga nakuha from the person ato dito sa area sa swab center mismo nga dapat amo ning himuon nila pagpauli na sila puloy-an. May ara sila nga may ginahatag na sila nga daw leaflet nga may mga reminders ang aton mga testing centers may mga reminders man dira kaga of course paagi man sa aton nga mga social media platform kag paagi sa mga media pareho sa inyo ara man na ang constant nga reminders naton kag paagi pagit sa aton mga barangays sa mga BIHERT. So, sige-sige ng aton ng mga reminders, continuous ng aton reminders. Kaga hopefully nga ginasunod kung tani sa aton mga pumuluyo. Kaya nakita ta ang pagtaas isang cases. So, ma'am, sa paglantaw, ayan, kumusta, ma'am? Dako ginibulig, ma'am, sining swab test nga ini? Definitely. Dako ang mabulig. Kaya ang testing is always kung i-partner mo na siyang testing ka contact tracing, ka isolation, amo ni sila ang mga effective way nga ma-curb naton, mapauntat naton ang pagtaas ng cases or paglapta pagit sa cases. Kaya tungod nga ma-pinpoint mo, makita mo gid sa komunidad sino na ang mga nag-positive, kag kung makita mo pagi na sa contact tracing pagka kag ma-test sila. And then kung makita na sila kag ma-ascertain kag ma-confirm by test nga positibo sila, kwaon sila sa community, kwaon sila sa ila balay, i-isolate sila, but sila hindi sa kalagaw, hindi sila makapanglapta, hindi sila makapanglaton. So, it's very effective, kag sigurado, as a result of that, manubo manggid ang cases natin. Kaya hindi na magpadayon ang pagdamo sa cases nga mag-blow out of proportion na gid ang aton ng mga cases. Salamat gid no maginamo sining information do mahagan-hagan mablang aton sining anxiety ma'am sa una-una tabla ma'am ang kahadlok kaysa. Yes. Well, natural gid nga kahadlok kita sa mga cases kaga ang problema sini B-Action Bri si coronavirus, wala siya ga-discriminate. Kay may kwarta ka, kay hubin ka, kay tigulang ka, babae, lalaki, pobre ka, or ga-star ka sa mansyon, or kung ano ka pa man nga klase, abogado, doktor, nurse,
piloto, tanan, wala ni siya ikapili, wala ni siya discriminate. So hindi kita makahambal kag makakampante. But at the same time, hindi taman pwedeng mahadlok lang kita pirmi. We have to live with this. Because maari pa ni siya hasta nga wala pa kita bakuna. Maari lang gini siya sa aton diya ang coronavirus, ang COVID nga ini. So kinahanglan matuon kita nga mag-adapt, nga magtuon kita nga magpangabuhi nga ara na siya by through sa aton nga pag-andam, sa aton mga practices, sa aton daily nga mga ginahimo. Dapat amo nang aton nga protection sa aton kaugalingon. Sige ma'am, salamat. Pero balikon ko lang gid gamay pasensya gid ma'am ha. Sa i-obla ni Mayor Bing, although nga nagprangka kagina nga may mapaginabukaran pero kagamay malang sa daw ginkakas man ni mo. Yeah, gin-discuss namon more or less ang salient lang at point niya. Tiya mo na ginalist niya, bika gina-terminate niya ang in effect, ang CO number 55. Yes. Kaga, ang sa madumduman ko lang sa among discussion sa nga ang closure yan sa market, si mapadayon diya po every Sunday. So far, wala namang guro sa iban, pagid nga important. Balikan to si Tiad Emang. Action firing line. Kabalo kami nagpinamangkot diri dayon. How about sa kwan sang ila trabaho tuod no Action JM buwas kundi may mga malls taya. Tiyan naman automatic. Si Tiad ma'am, salamat gid balik sa imo, pasensya na utod kita. Yeah. No problem. Kay kabalo ka subong ma'am, may naga-text na din nagapamangkot kay naga-monitor gid sa aton. Siya paano kami ni Boss Man gaobra sa mga malls bla, ma-duty sila. Yes, it will go on as usual nga MGCQ kita. Pareho lang gyapon nga, business as usual. Pati mga PUJ naton back to normal na gid sila. New normal Yes, new normal. back to normal. Yes, back to normal. Ma'am, last na lang gid ma'am, nagligad to na bag-o lang na muno nga naka-meeting ka with the doctor, pero ang pamangkuton kuya, kumusta mga hospital ta ma'am, nakabalik-balik na sa normal? Do isa na kasi man nakaligat. We still have the same problem sang shortage naton sang personnel. But nakapadala na sa aton ang regional paagi sa National IATF, paagi sa ang response sa aton ni Presidente Duterte, ni Senator Bongo. Nakapadala na di ang team nila ni Secretary Simato and Secretary Dino. Sang duwa na ka medical teams, no? Ang duwa ka medical teams na deploy sa Queen of Mercy kag sa Riverside, composed of ang isa ka team, may isa ka doctor, duwa ka nurses, kag tatlo ka medical aid. So may additional pa sila nga ipaabot kag magabalik di sila sa September 1 kung ano pag itong mga gin-discussion namon kag plastar sa ila nga mga kakulangan nga dapat naton himuon para mapanubo naton ang cases kag mapauntat ni naton ang pagdayon nga paglaptas ang virus. Amo nang ila naman nga amo nang amon focus sa daso naman nga discussions. That's why isa sa mga issues nga gin-raise namon ining parte sa mga nagadialysis. So nag-meeting kami subong, wala pa natapos, actually wala pa na-terminate, sige pa kami. Nag-excuse ako to anay kasi ko may interview ako. But amo na siya subong kay ginapangitaan namon mga ways, mga pamaagi nga ma-address ang mga challenges nga ginatubang naton tungod nitong COVID-19. Sige. With that, ma'am, salamat sa mga time. Kabalo ko masako ka, pero salamat gid sa time. Good evening, ma'am. Mabuhay ka. You're welcome. Yes, ma'am. You're welcome. Thank you, Gid. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Action firing line. Si Tiad na maka-aksyon na M.Ang nasa siyudad sa Bacolod, party sa OTY gidman sang dako nga ginbag-o. Action firing line. Basta ginkakas lang ang pagkontrol sang pagwa sa mga tawo, mga kaksyon. So, buwas, balik na ta sa MGCQ, no? Modified General Community Quarantine. New normal nga situation. Klarohon ta, hindi bot silingon nga ginkakas na ining nasambit iyang Executive Order number 55. Kay basi magsalang isag naman kamo buwas, may mga magkaladak, panda, way mask, way isang face shield, kung ano pa dira nga mga health protocols. Ang aton sining nga health protocol siya nagapabilin iniha. Basi lipat kamo da kadalag ko sang balayran sina kung magkaladakpan kamo, ha?
Sa mga nagaobra sa malls mo amo ni kag iban nga mga grocery stores bla was Domingo. Tinaman kung nakabalo gurong mga ang boss nyo da pinanawga na kamo guro subong kung may duty kamo kun ay kiti hapon na nito na dula sa sining hapon ni gumawa mo. Tama ng diferensya kung kaysa nga kung magpagwa kita sa mga announcement abi mga kaangay sini ara na sa bi sang kuan budlay no. Action firing line. Pero kabalo ko mga boss nyo na manawag na da sa inyo kay para maka-duty kabubuas o kung anuman nga sitwasyon. Klarohon ta lang Bacolod City alone lang niha ang ginawakal na tondri ang sa probinsya nga way man ginto yan nag-stop movement sa probinsya. Action firing line. Daw kuan to ka normal to sa sitwasyon dira labi na gid sining Silay, Talisay, Bago kag Banwasang Morsya mga ka-action. Action firing line. Ang nagapinamangkot di parte sa merkado basahon ko lang diwa no basahon ko lang gamay diri para maintindihan naton kay Aryo na saad sa Section 2 balang sa bagong executive order nga magapabilin nga nagasaragya po ng 3 ka mga mayor nga merkado, Libertad Market, Central Market, kag Burgos Public Market ini. Tob-tob las 12 iya sa tungang gabi sang Agosto 30. Tibuas amo na Agosto 30, Domingo. Action firing line. Okay, so pwede na kamoya makapamakal sa Lunes pa. Galing kiti, may mga barangay man kita nga mga kuana nga mga merkado no? May mga barangay man kita nga mga merkado, mga kaksyon, tindi gin man dapat problema ini. Sige. May gabi lang kay Dr. Ronel Sario. Salamat gid sa nagamonitor gid diri sa aton pati si nanay, si ma'am niya, si mama niya, ano? Salamat gid kindly emphasize na tanan nga ginswab should remain quarantined at home until results are out. Thank you, Dr. Ronel, ha. Actually, preparar ko di Doc nga gusto ko explicar karon dugay-dugay regarding sini kayang iban, although gintagaan sila action hands ang leaflets na gin-mention nyo kay na, mga reminders. Ang iban ba sibla pinang lupot na tubla ko, di na to pinang haboy. Action firing line. Dugay-dugay pagbalik ko, iplastar ko na. Kag-ari pag idang issue karon sa Bacolod, ini ba lang mga OFWs na ton, bao nag-viral action hands sa social media, ang ngalan ni Councilor Cindy Rojas Tan kag ni Councilor Israel Salanga bangod sa mga pagbaton sining mga OFWs nga pinatulog sila dira sa Forest Park mga ka-action. Action firing line. Di may nag-post man to nga we don't know kung may ideya siya kung ng protocol. Di kanuluoy man yung mga konsihal bla nga nagapatay-patay na ni katrabaho tapos hanuton mo pa ya sa social media bla. Hindi gimanasin sakit nga hanot pero yung pagbutang muda kung kaysa ang mga maalam sa social media pakomentaron mo doon ano malang imo nga duway niya mga balor ang mga konsihalis Bacolod. Action firing line. Ini pa mga konsihal nga si Cindy Rojas kag si Israel Salanga mo na yung nagapulaw bugtaw sa LSI kag OFW. Ay sus kaluluoy mga tao. Di karon magahatag sang justification diri kapag klaro si Councilor Rojas sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-action. Action firing line. Sige, las 7:50 yung 49 vedra lang kamo ha kay plus start na karon tanan sa aton nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This time. Ay, may gabi lang sa mga kauturan ta, nagatutok man diri sa live naton si Madam Amy Esmeralda Dolido. Keep safe ko no Pinas, salamat gid. Merly Gonzaga, good evening Sir Bri, biblically na ini ang gakatabo pero hindi pa man ang katapusan. Hindi lang tama nga muyo anay sa mga oo. Ginakuan kita, gina-remind na kita, no? Josephine Lobaton, good evening, Exxon Bri. Always monitor. God bless. Gida. Keep safe. Kabalo kayo nagkakatabo sa palibot. Grabe mo. Subong sa social media, action hands. Hindi ko batian action Hendry. Batian mo action hands? Hindi, no? Hindi siya. Si action JM lang. Hambal sang isa naton ka texter diri. Hambal ya biblically ari na nagkakatabo sa aton action JM mo. Nasulat sa Biblia bala. Uy, mako mo sino man Ginoo di mga kig sinakita mo ng bago nga viral nga dance challenge sa mga tahong ni Carla na. Puwerte nga kabastusan niya sa mga kababainhan, ka mga kalalakinan. Hala, liad-liad, ayod-ayod.
Ano gibing makuha mo da abi? Sus ko nga mga kabataan ini, mga babae pa naman. Di na mga ginikana nila siniman ng tahong ni Carla nga ini sa pagabastos. Si George Gargasiran, lagundi for cough. Ti ang symptoms sa COVID, ubo. So pwede lagundi. That's why nga ginapid sa subong sa clinical trial. Sir, kabay pa sir. Lilibet Ninya, good evening man. Si Jen Oysisor Arama naga-monitor sa Aton, God bless man. Si Manong Idilaos, good evening. So Brian naga-monitor sa Town Victorias, thank you gid. Tobias Nets, good evening. So Brian, ano ang lagaon ang dahon sang lagundi, damo na di sa amon, salamat. Way pagi ko ideya kay ilakip pa lang siya sa clinical trial, dira tanan mabalaan kung i-capsulize ini siya or i-inject ini siya, no? Do i-vial siya bala, no? Si Ana Mandrigos Rob, me sir, I have lagundi, mga more than 10 years old na. Kag gina pa damo ko pagid. May neighbor ko nga may cancer, naga pangayo siya kag gaon imnon, no? Ining lagundi, ini sigurado pila kadlaw may iniktarya na ni lagundi mo kung mapamatuod. Diti pro expert ang kahambal sinadriya, ang DFA mismo nagmuno na. Rosini Borla Upaw, salamat gid sa pagmonitor, God bless. Mary Jane Mendoza, si Richel Aguarenze. Action Bry, good evening. Open ang church. Buwas as lang kami kay ligad, hambal wala misa. Pagitindi ko ang church do ay pagid, no? Labi na gid diri sa Diocese sa Bacolod, no? Bert Hirapusco Caraballo. Dapat may quarantine pass nga gamiton bisan MGCQ na kita para limitado lang ang tao nga makagwa tani, no? Amo na tani, no? Kung sino lang tong tao bla sa sila nga panimalay action jet, no, nga nagagwa abi, tango-tango lang da sir para may sa sila nga panimalay, kung may duwa na ka tao nga nagatrabaho, amon tagaan quarantine pass, no? Ang wala dira lang kamo. Na okay gini nga suggestion to, no? Tani mapinsaran ini sang syudad. Michelle Blanca Matalubos, good evening Action Bry, watching here on or naga-monitor gid permi from La Carlota City. Happy listening, watching lang, na gakadula, dali gilang pasin siya gid nadula sir, dahil basahon ko lang karon liwat ha. Si di lang gid gakadula siya bangod nga nagakuan sa damo-damo bala nga nagasinulod, dali lang gid ha, balikan ko. Si Sir Philip Laurente, naga-monitor man barangay Minuyan, Tamyaw lang, dira barangay Mansilingan, si Mr. Rodi Agsam Katedral. Jo Lutaw Araman, naga-monitor sa La Carlota. Jose Marie Fidel, Action Brima open. Kita mo na dula siya ho. Ano tong pamangkot ni ni Sir Jose man. Jin Balza, naga-monitor man, watching from San Antonio Abad Church. Salamat gid, Paris Church. Thank you gid. Analiza Gardose Bianco, salamat gid. Nadula na naman. Ay, kuan ang computer. Tagagawla untat ang sulod niya. Si Sir Warlito Nisha Araman, Eric Binuelo, evening Action Bry, monitor lang kami gali sa Valenzuela City. Greet ko lang gali family ko da Barangay Pandanon Murcia, sa wife ko Emily Binuelo, kag baby boy ko Emerson John, kag family Sarmiento da, salamat gid. Si Aileen Mijares Araman, Action Brian, keep safe and healthy kita tanan, watching here sa Hong Kong. Rosalie Villarente Araman, si Chris Araneta, salamat gid na sa pagmonitor. Remigio Bermilio, Action Brian, dapat maghalong gid kita kay ang virus hindi na makita. Dapat ang mga congested nga lugar like public markets, bantayan gid ang movement katawo, padalaan ka Philippine Army kag PNP. Remigio from Vic Pottery. Salamat gid. Jose Mongcal Torilla, keep safe, God bless, O Lord. Salamat. Merly Villasencio, good evening, so Brian. I'm watching in Saudi from Barangay Pandanon. Greet ko lang family Villasencio. Salamat. Si Lainey Valencia, good evening, so Brian. Watching from Fairview, Quezon City. Keep safe, good health, everyone. God bless. Eric Benuelo, tani maukihan na ni ang bulong sa COVID ang nagundi at virgin coconut oil.
Tani matapos ani para makabakasyon man kami sa Negros. Tani, no? B-Boy R. Kisula, ay grabe, salamat. Ivanisa Esperta Gilyang, naga-monitor ko no subong si Choi Panggoy, no? Keep praying kita for the eradication of COVID-19. Ka-monitor si Diday, tanan nga family Esperta sa Candoni, kamo lang kuno da bahala, anaya, kami man, hindi kami kakadto, halong kamo, God bless. Salamat, kid. Sige. Okay. Chris Vilma Treyes, good evening, Sumbray. Monitor kami di East Homes 3, Barangay Stefania. God bless. Krisha Rodriguez, naga-monitor man si Nitinion Rodriguez, kag ang mga kids ko na, good health always, God bless. Action Bray, ikaw gid permi namon ginahulat magbalita. Kay ka, salamat gid madam. Wow, thank you gid. Bambi Padernal, salamat man. Virginia San Antonio Olpinda, amal niya, Bray, ang mga auto parts ma-open naman, boss, halong lang. Good evening. Depende sa ila, pero gendula na ang restrictions sang movement sang tao. No? Depende na sa tag-iya, sang management. Si Dawin Iwarata, good evening, Sombray, gapamati kami di Iwarata family. Sang Barangay Kabog, Martin Aliling, magandang gabi po, watching from Imos, Cavite. Salamat. Si Lawrence Harder, good evening, Sombray, watching live from Bago City. Ginatamyaw ko Harder family sa Cagvilla family sa Morsha. Dijen Jonah, ang nagpanik, bayeng nagpanik gidto sila. Rose Guevara, good evening, Sombray, patamyaw naman, Guevara family dira sa kay Maria Elena, dira sa Maria Elena Dulao, Bago City, kay sa tanan nga Guevara sa Negros Occidental. Happy weekend, keep safe, God bless. Anadilia Villa Carlos, good evening, Sombrayan, watching you, keep safe, God bless. Si Gin Ostan, Araman, panik buying, ligad adlaw, gani man. Good evening, Sombray, watching from Japan, salamat gid sa balita nyo. Okay. Jonah Garcia, good evening, Sombray, may gabi man sa mga anak ko dyan sa Sitio Lunao, Barangay Mailong, Bago City. Family Baladhay, Garcia, ingat kayo palagi, salamat, Sombray, ingat po, God bless. Watching from Tandang Asura, Quezon City, salamat. Si Romvel Sina Rosa Hinko, good evening, Sombray, tamyaw ko lang Rabbi kag Nathaniel, avid listener gid sila sang Mursha, idol kagid sang bata ko, salamat. Si Weatherspoon Hivale, naga-monitor man. Eric Sumpay, pwede na tanigali, ano naman, tanigali ka obra, boss, Action Bray, pwede na kay balik normal. Araman si Jopring de la Cruz, good evening, boss, monitor ko diya sa balay Talubangi, Kabankalan, salamat. Eric Sumpay, si Myro Masicampo, good evening, Sombray, always ka-monitor diri sa East Homes 1, og yun na lang ta kay hindi man lahog-lahog obra sang gobyerno ta, husto gid na. Lisa Joy Ilon Amoroso, Salvic Kahilgan, sir, good evening, pwede kami ka-travel da sa Bacolod, boss, halin kami hinigaran, pwede na. Kay kuha naman mo, halos balik naman sa normal. Olap Bersiker, good evening, Sombray, from Fortune Town, kapihan sa Santol Silin Homes. Wow. Dugay ang social media ni. Dugay ang social media, dulaon gidni kay wala pulos, mga gagwa ginapost ang media. Imbes may freedom ta, ihambal gusto sa public, hindi kay wala pulos. ang mo silingon ni Sir Saniman. Ang iba ni gasulubra abi. Amo ginang diferensya da kay do sulubra ang posting tod. Rolando Coratao, good evening, Sombrayan, mangkot lang kay ang friend na OFW, nagabot sila sa Bacolod sa August 23, hasta subong wala pa sila na swab test gyapon sa usla nga ang OFW kadugay, no. Dennis Richard Tiboroma, ang lata maingay pag walang laman, parang tao madaldal pag walang alam. Basi wala sila kabalo sa mga sakripisyo sa mga konsihal nga ina. Ay ho, ang dapat i-bash nyo da ang wala gapakita nga konsihal. Good evening, sir. May pitik ka, ha. Si Richard Bonilla, naga-monitor man. Good evening, Sombray,
from Fortune Town, kapihan na Santol Silin Homes. Mga piko na bladason nga adlaw, sir. Pangitao ko si Sir Ulap Berserker, no? Berserker. Salamat. Ten Suarez, Giking, always watching Firing Line. Good evening, God bless Bacolod. Until 8 p.m. Gyapon ang curfew, sir. Yes, hindi. From 8 p.m. to 4 a.m. the following morning. Elizabeth Malaka Gamala, good evening, man. Pwede i-divulge if may positive sa workplace, especially BPO. Thanks, God bless. Amo na budlay kay Duwaygid. Bibing Dagia Bautista, good evening, Exxon Bry. Monitor gid kami Barangay 39, Lizares Avenue. Keep safe dira. Olive Prado, Gargaritano, good evening, Exxon Bry. Watching live from Riyadh, KSA. Keep safe lang, stay at home, and God bless. Thank you, sir. Chris Vilma, 3 years Damo, Kodila Gundi. Wow. Tani bulong na ni siya, no? Vaccine na ni siya, no? Aldrin Limaco Araman, Wilson Tejidor, salamat gid sa pagmonitor. Ang oregano, pagid ko, no? Obi Juan Kamute, good evening, Sumbray. In fairness, Jutay Gidman, nagpasaway sa sulod sang duha ka adlaw. May tani kung may quarantine pass pa para masustain ang Jutay nga galagaw. Tuod, no? Mahimo, tamalang gali, no? Nga abi nga, why not himuan, tabi quarantine pass ang kada balay kung sino lang ang magwa, mamakal, or nagatrabaho, amula nang may quarantine pass dapat. No? Gabay nga quarantine pass, ano? Hindi kayo daw ID, gid bikadako. Tapos stricto gyapon mga polista sa mga checkpoints abi. Sigurado ko mamat-amatan ta gini. Okay ang iban sa mga HQP, oh. Sige lang, ikwantani karon. Armagira Cyril, ibalik ang age restriction below 20, bawal magwa kag mga senior. Ara na siya gyapon ang amo sila nga edad, why na siya nadula. Julita Gonzaga, good evening, Sombray. Ginatamyaw kugid giangkon mga friends, labi na gid si Donna Cadines sa Lagrangha. Sige. Karon to gidugaya, standby lang kamo da kay interviewon ta si Councilor Cindy Rojas parte sa OFW kag iban pa nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial kag iban pa. Alas 8:03. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, saan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Firing line. Sir Jonathan Granada makaksyon sang Life Extension Philippines. Bisan din nga botika, pwede ka mo kabakal sini. May itong information kay pampabakod giniya sa immune system sang isa ka tao. Action firing line. Las 8:03 Action Radio, Philippine Standard Time. Magtamyaw kita anay mga kaksyon, gamay gid lang sa mga utod na to. May gabi lang sa kay Tita Ida Rio Sora. Salamat gid sa pag-monitor. Upo dyan nga nag-monitor subong si Nanay Linda kag kagawad Idi. Salamat gid dira sa Banwa sang Morsya mga kaksyon. Nag-monitor man si Alexander, matig makaksyon. Upod ang iya sining teka lang, program mo diri sa Yaw-Yaw Kawayan. Tamyaw lang si Kulatoy, Mercy Mikoy, Tuto JJ, kag Jana Faith Tigbaw, sang kag Manzan family. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Nagatutok man sa aton ganiya si Dr. Ronel Sario. Salamat gid sa pag-monitor kag ang imo sining mother. And si Tata Turbela, salamat gid sa pag-monitor sa Tugisan, Barangay Pandanon. Si Mama Nita Turbela, si Baby Tita Nene, Araman si Tito Alex kag Mama Isak from Maymay kag Uying. Salamat gid sa pag-monitor baw. Si Sir Kuano, si Sir si Sir John J. Liba sang Pulupandan PNP nagapangagda panyapon kun lapit lang sir. Si Sir Romeo Vargas gani sang Himaylan nakatutok man ang patrol car. Action firing line. Major Gail sang Nokpo naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagat. Gin-promise ko sa inyo kaina nga taga-anta sang tips sang aton sini nga mga ay unahon ko na lang guro si Councilor Cindy Rojas ay kay basi bala kwan inang tawag naton sa Kosako sa Black Caron. Way na ni sila tulog gay kaluluoy nga mga konsihal ino nga natuon nga may arasan task bala kaluluoy mo sang trabaho mga kaksyon gaiti part na sang ila sining kwan mo part sang ila sining trabaho gid blahaw ti anong tana karon pero kaysa madamulayan pa sa mga tawo ay grabe okay dali gid lang sige salamat gid sige kung kaysa mayaw-yawan pa sa mga tawo nga kaysa ni mga tawo duway pagid guro man ideya kung anong sa likod sining mga istorya nga ini. Okay, may reklamo Sang nagligad nga adlaw, may nag-alalabot diri nga mga OFW mga kaksyon sa probinsya sang Negros Occidental kag subong man syudad sang Bacolod mga kaksyon,
So ang iban galit diri nga OFW inabalang sa isa kadlaw daw kaapat daw mga 400 kabilog nag-alalabot. Pero ang ining OFW ang may task sini si Councilor Israel Salanga. Ang mga OFWs diri sa Bacolod ginatagaan sila sa mga hotel rooms, mga kaksyon. Ang saklolo sini sa ila, amo iya ang uwa. So, ang LGU nagabulig sa paghatag sa mga tululugan nila aksyon hands. Diri sa Bacolod, balaya mga bubuan sa OFWs diri. Ang LGU nagasala kung din nga mga hotel inislay pamutang. Pagkatapos, ang probinsya sang Negros Occidental, may mga OFWs man. Kung kaysa tidiri man sa mga hotel sa Bacolod man ginapamutang. May mga hotels kita diri nga hindi man magbalalaton ng iban. May ara gin man iban ang balalaton, pero mostly gutok na bangod sa kanamuon sa mga OFWs nga iba nagatiner lang kay hindi 15 dias kundi galambot pag isa tag 20-25 dias kay sa hulat sang resort. Kag sa hulat nila sang result mga kaksyon, kay ini kung isang result sa ila swab test niyo, pagkadugay mag-abot. Kung kaysa kadugay-dugay mas na swab test mga kaksyon. So nagkumod ang mga tao, kayang iban nga mga OFWs, imbes nga i-isolate sila every room, isa man ka OFW, ang iba nagtipon-tipon sa mga isa ka lugar. Tinagreklamo ang mga OFWs. Ang lain lang diri, kaysa nagalagaw sa social media, ang ala ni Councilor Cindy Rojas, amo ginyang una nga ginlawag diri. Pati ang banay ang away na hindi na niya konsehal sa Bacolod. Si former Councilor Bobby Cindy Rojas na laki pa sa istorya diri. Tiway naman ning isa ka pa silabot kaya ang asawa naman ni subong konsehal sa Bacolod, ang isa ka palinong-linong naman ang tugani, pero gabulig man ni gani kung paano nahikotaro ng mga LSI. Kaya sa pag-inchindi ko si Councilor Cindy Rojas, LSI ning iya nga task iya mo. Siguro way ideyang iban. Anyways, subong nga gabi ari sa aton sininga linya para iklarohon niya man ang iya sininga trabaho. Online sa firing line. Yup, on the line, bisan masako. Councilor Cindy Rojas, ma'am, good evening. Yes, good evening, Action Brian. Good evening to all your listeners. Salamat gid sa time, ma'am. Ma'am, ano giblang sistema sini sa mga ang OFW klarohon ta is Councilor Israel Salanga giman nga task yes, no? Councilor Israel Salanga. Ang sa imo ya, ma'am? I am in charge of LSIs and returning residents. Returning residents. So, paano natabo nga attention Councilor Cindy Rojas? Ano ma'am sistema? Sinidjugiri kabi ma'am kapabalon tang Bacolod non kay Negrosanon sang imo iyang status sang imo nga trabaho, ma'am. Go ahead, ma'am. Well, okay. Action Brian, everybody knows that I'm in charge of the LSIs and aton nga mga returning residents, no? I have been in charge of them since May when Mayor Bing appointed me as the chairman sa aton nga ASNOR, no? So Action Team for Non-OFW. So ang aton nga mga LSIs gaagi sa aton nga opisina, no? Ga-coordinate the office, no? And then in return, I help them facilitate. I facilitate their travel authority as well as issue their notice of coordination, no, para makabalik din sila sa aton syudad. So we have been doing that since May, June, July. Ika-4th month na naton inisubong. Now, early this week, nakibot ako kay gintag ako sa isa ka post concerning our OFWs, no. I have seen the post and it says that this is a photo at one of Bacolod's quarantine centers. Now, I would like to clarify na hindi ni siya quarantine center sa Bacolod City. No, because I also inquired and asked Councilor Salanga kung diin gid man isubod ang ining picture. So I think ari ni siya sa isa ka daw hindi ko sure if it's Forest Park. No? So I said hindi na yan atong quarantine center ang Forest Park. So Councilor Salanga explained nga hambalya ini sila mga OFWs ni sila nga nag-inabot tugod sang August
22 when 22. our moratorium was lifted, and that flight came in again from Manila, no? Aha. So, as per Councilor Salanga, sang August 22, no? Sa isa ka adlaw do 4 ka flight, no? Grabe, At between August 22, 23 and 24, no? Gindagdagan kita diri do 400 plus ka OFWs, no? So we are talking about OFWs that lives in Bacolod, ang ilang residents diri sa Bacolod. We have 400 plus OFWs, and everybody knows nga ang coordinating agency sini sa aton nga mga OFWs is ang aton nga OWA, no? So OWA national. So we have been reiterating to them as well. Hambal namon si Councilor Salanga actually kapilay na naging sulit-sulit niya before kamo di magpapuli OFW. Please coordinate with us and check if ang hotel quarantine is enough to accommodate all our OFWs. Now, we are only talking about Bacolod OFWs. Wala sa panig naisip ang mga provincial nga mga OFWs. No? Kaya ang province na OFWs, lain man niya sa Bacolod. Pero, they also stay in Bacolod hotels. Kasi siyempre, ang iban nga mga LGUs ang probinsya, wala man sila to sa mga hotel, no? Yes. So, di man na sila tanan-tanan ginabutang sa Bacolod. So if Bacolod in those 3 days had 400 plus LSI, what more ang province? It's more or less the same number, maybe a little more. So natabo, wala sila butangan sa hotels, no? Ang aton niya nga OFW sa Bacolod, I think do mga 350 or 360 na place naton niya right away sa hotel on the days that they arrive, no? We have, I think, a little over 40 left sa Forest Park upod sa mga provincial nga mga OFWs. Amo na silang pinakadamo para sa Forest Park. Kay tungod, wala lagi sila may makita nga hotel. So amo lang ginahambal ko, nga reiterate gid na namon once again na naman ni Councilor Salanga. Si Councilor Salanga actually dumpa na siya nga plaka, sige tulis bala. Nga please, hindi man kami di pagdagdagi, pag gusto lang dagdag. No? Si OWA Bacolod, I don't know, no, kung ano gid lang ilang the way they handle things, no? How they coordinate with OWA National also, no? Pero they should have a system because ang gaka-igo diri ang Bacolod LGU, no? Yes. Ang aton niya nga OFWs is the sole responsibility of OWA. So ang aton niya nga role diri sa Bacolod, no? When our OFWs comes home, ginasugat tani sila. Sugat, pinag-coordinate na di sila kay Councilor Salanga sa iya naman niya nga office. Ginasugat sila sa ginadulong sa mga hotels kung diin sila billeted. No? So amo na siya ang aton OFW. Yes, So I just find it unfair nga i-blame nila ang LGU sang Bacolod nga ginpabayan ang aton nga mga OFWs when in fact hindi na amo ang aton ginaobra. We take care of our OFWs. But I don't know kung ining nag-post ni siya sa Facebook, kung di niya na yung kuha nga picture, no? I'm sure it really is happening, no? Sure gid kung magatabo na siya. Pero hindi man tani pag i-blame tanan sa Bacolod. No, kay may ara man kita da sang agency responsible for them, which is OWA Bacolod. And OWA Manila and OWA Bacolod, kapila na sila naghambal man nga so kung hindi functional or hindi systematic ang aton OWA Bacolod diri, dapat sa wayon sang Bacolod LGU. Kapila naman na nato nahambalan, no? But in spite of amo man gyapon nakatabo. Ma'am, aside from OWA, abi nga mag-coordinate diri, mag-communicate diri sa aton, ang ka-up, ma'am, pwede na sila mapamangkot, nga may manog abot nga flight, abi, mga LSI, hindi sila kag-OFW. Yes, we have that. Actually, si ka-up, before mag-abot ang flight, a few hours before, napabalo na sila sa amon, actually, nga may manog abot sa mga flight. But, the problem is, they don't have the manifest.
Wala man sila sa manifesto. Kagabudlay pa dira few hours, dapat 1 day before para makapreparar man bala ha. Oh. Correct. Amo na ang gina-request namon nga minsan 24 hours ahead of time. You let us know kung let's say mambal sa mga okay, si Bacolod may 25 ka bilog OFWs maabot. Si province may 17 ka bilog. That way, si OWA Bacolod diri naton makapangita na sa sang hotel to be assigned to this OFWs when they come in. Kag isa pa mga hotel tadi i-negotiate pa ni naton sila masugot sila bla o hindi, may mga negotiations pa ni sa pilang balayran diri daw muna bla ma'am. Oh, correct. Meron kita mga hotels nga actually have been serving the OFWs from the very start, no? But siyempre may ara makita sang problema with the accounts, no, may mga accounts receivable sila nga balatunon sa OWA kag I think some of them wala pa ka-settle, no, so amo na ang problema why some of the hotels have closed their doors for OWA Bacolod, no? So wala kita kis a choice kimera kita iban nga hotels hindi magbaton kay wala pa sila nabayaran, no, but I think that has already been settled, no, pero ang aton naging problema because ang influx nila. Imagine mo 4 flights a day, 5 flights a day. Grabe. So, in a span of 3 days, dagdagan, 400 ka OFWs, and they are being housed sa hotels, 1 person per room. Dapat lang. Siyempre, inang na siya, kung saan pa bala, hakog sa lugar, bala, kay ang isa ka hotel, let's say may 30 ka kwarto. Hindi mo siya ma-maximize because only one person. One OFW is allowed per room. Yes, so mo bala ma-maximize. So, tiyan mo na nga there is just so much hotels na maka-service sa ato na OFW. Mata siya. Pero subong ma'am, may ideya, I'm sorry, gid ma'am ha, kay kabalo naman kita si Councilor Israel Salanga self-quarantine man subong. So ikaw bangod sang sinugatay hindi man ni gusto ni Councilor Salanga ti anong mo nagaling kay ti gusto man nga masiguradong kaugalingon niya napatay itong staff niya sa suspetso nga COVID-19. Pero ma'am sa Forest Park subong ma'am may nagkalabilin pag ito gyapon nga ti gatupad-tupad ang mga beds nila sini. Hindi na ko updated actually. I think hindi ko sure if as of yesterday, some of them were transferred to Caribbean, no, sa Golden Fields na bala. But still, ang ilang condition is I think three persons in a room or something. Do may nakita ko to nga nag-post muna. So ako syempre I'm sure siguro ang OWA Bacolod, no, ayawan man sila tuod pangita man sa hotel. Correct na. No? So, ang pinaka-importante, ginadasani, ang coordination dito from national. Kaya ang actually, Action Brian, kung wala ka mo ka-realize, nga, ining aeroplano, nga nag-aabot ni sa atin, though taxi ni siya nga aeroplano, bali, pag kada gabi, patakyo na nila damo-damo ng OFWs. Tapos yung aeroplano ni, before na di siya makalabot sa Bacolod, damo pa na sa ginapitan, mapasibo na siya, mapatakloban, mapailoilo, last stop Bacolod. Ay, hindi na siya direct flight from Metro Manila to Bacolod, ma'am? No, it's not a direct flight from Manila to Bacolod. Bale, damo na sila OFWs from different LGUs. So, purtili na sila. Purtili na, gawag isang COVID-19, sinimagamo sila. Susko. That's right. Oo. And that's the main reason why LGU Bacolod decided nga when our OFWs come in, we have to re-swab them. Ay, kabaluman kita nga may ara na sila sa mga RT-PCR results mo coming from Manila. Pero just to be sure, gina-reswab dyan ni LGU Bacolod kasi na-quarantine pa din sila para nang masigurado. Mayo kay subong nga gabi. Ang province, amo man ginaobra ni province pag sa health protocol. May kiso mga gabi naklaruhan ta ini nga nagahapit-hapit pa ni siya sa ibang nga mga airports gali kay nga may iban nga nagahambal nga negative na kami halinto sa origin amon diri iswab kami liwat gali kay nagalinaagaw pa ni sila gali. Ano nga sitwasyon. Bale wala na sila gapanaog man sa eroplano pero damo pa sila bla lugar nga makadtuan. So ila blang mambal nga ini sila dugin butang ng balatanan sa isa ka eroplano. Tapos
malumpat-lumpat ka mo sa lugar na i-drop ang iba nyo man nga upod until makalabot ka mo diri sa Bacolod. Pero why naman niya may gasa, like for example, from Manila to Cebu, pag-abot nila to, may nanaog, may nagsaka, nga halin sa Cebu to Bacolod, why naman ay guroy, ma'am, na? Ay, wala na. So, bali, ang point of origin nila, tanan-tanan, is Manila. I see. So, sa among sininga situation, ma'am, labi na gid ka, ikaw na munuhan diri kag si Salanga, abi, ano may plan ka mo liwat? Ikaw, bi, mag-ayo kay Mayor Bing, moratorium na naman liwat for another 2 weeks, abi, stop lang tanay, elisay kog FW. I think because of the request of Mayor Bing, nag-request siya na do may moratorium. No? So starting August 25, hasta August 31, wala kita flight sang OFW. 25. Okay, 25 to 31. Amo na siya ang duration sang aton nga moratorium. Okay. Now, with regards to the LSI, wala na to na stop ang ilang nga mga flight because ang ara sa advisory sang aton nga regional IATF is for those who have pre-booked flight, patungtan yapon magpuli. And it's okay with Bacolod LGU kay may ara kita ya lugar sa full quarantine natin. We have ample space for our LSI. Nakapreparar kita ya sa arrival sa aton nga LSI. Okay. No, well, in fact, halin last week hasta this week, no, halin sang Sunday, August 23, hasta sang halin sang Saturday, August 16 until August 21 or 22, nakapapulit kita ya more than 100 LSIs from Cebu. No? Okay. So, everybody knows nakabudlay-budlay yung magpapuli sa Cebu LSIs dito sa Bacolod because wala pa kita sang direct flight from Cebu to Bacolod. Mabarkogid sila? The only way is mabarko sila either sa Tabuelan, Maroro sila, or matabok sila sa Toledo, sa site ng San Carlos. But these ports are also closed. No? So it has been a struggle for us. I'm sure nakita mo managing post ko sa Facebook, no, nga grabe nga struggle para sa amon nga office nga mapapuli nato ng aton Cebu LSI. So I found a way for them coming from Cebu, no, ginpasakay ko sila sa vessel ship going to Iloilo, no? Transit sila sa Iloilo via Pocalyong vessel lines and TransAsia. Transit sila sa Iloilo and then from Iloilo, tabok sila paskat makadto sa Banago Port. So kaluyan nakapapulit na sa sobra 100 sa LSIs. No? And then they are now under quarantine sa aton nga mga different school quarantines. No? So, ang ato naman niya Manila ng mga arrivals, no, starting August 24, no, pag-lift sa moratorium, mga flights every day. We have 1 flight every day. 1 flight every day. So, okay man niya tanan. Tayo yun, ang pasulod sa aton din nga LSI. Kaya prepared kita ya sa aton ng full quarantine. Amo na ganing subong kagabi nabasahan ko and kaginasang aga, daw ginabasol pa diri ni DOH Undersecretary Vergere ang mga LSI sa mong rason sa aton sining community kag local transmission tingasagi pa nila pa tuman ining balik probinsyana public probinsya program. Balik probinsya program, no. That's true. Kita diri sa Bacolod, no, wala kita i-discriminate. Yes. As long as you are a Bacolod resident, matunod ka po yan namon. Basta may proof lang kamuya nga Bacolod resident ka mo, we will welcome you with open arms. When in fact, damo-damo na kita sa mga inang mga returning residents nga nagpinuli no? Nag-relocate na diri balik sa Bacolod. They are not stranded individuals anymore, but they are returning residents, no, who have been inablang nagtiner na tudugay sa Manila, no? Nabuhi na to sa Manila, no? Galing tungod na may pandemic, nawadaan ubra, no? Nawadaan ang ilang means of pangabuhi, no? So balik din sila sa probinsya, balik din sa Bacolod. We welcome all of them as long as they have proof na residency sila sa Bacolod. Yes. Ma'am, ang imo na lang ma'am nga ipalabot sa mga OFWs kag mga amo malining nagreklamo against you and Salanga, at least tonight na klaruhan ini tanan-tanan. Pero kabalo ko bisan LSI ginauyatan mo ti sumo naka-explain ka man gani sa OFW para
sa mahangpan pag nila ang sitwasyon naton diri kag uwa may matani makauwa maning uwa no sa amo nga sitwasyon, Councilor ma'am. Yes. I hope, yes. Thank you, Good Action, Brian, no, for giving me the chance to air out ang amon man nga site ng aton nga LGU Bacolod, no. Salamat this opportunity, no. And ang ako nagijaya, I will reiterate it once again, no, ng gapangabay gid kami, no, sa OWA National kag sa OWA Bacolod, no, na I hope inang once and for all bala they have a system. Yes. Kung man inang pinagid bala ang pwede nila mapasulod para hindi ma-overwhelm ang aton nga mga hotel quarantine. And para hindi man magsakripisyo ang aton nga mga OFWs. No, kay ti hindi man na masadyang ila na agyan tapos paglabot din nila sa Bacolod ginaamo na sila. No, kasakit tanawon. So inablang tani ng nami man bala tani ang proseso nga paglabot nila sa Bacolod, matawhay ang pag-abot nila, matawhay ang pagbaton sa ila, mabutang sila sa insakto nga hotel quarantine, no, because they will be spending that hotel quarantine for the next 14 days. Dira na sila mo. So nami manablatani kung nami ang ila sitwasyon, nami ang pagbutang sila sa isa ka hotel, no. And for our LSIs and returning residents, sige man gyapon ang pagbato nato, no. Ang ako nga opisina open gyapon for all our LSIs and returning residents, no, who are planning to come back to Bacolod, no. So ara lang kami sa NGC, no, ara lang ako nga mga staff, no, we will help facilitate whatever it is you need na makapuli ka mo din sa Bacolod. Yes. With that, Councilor Cindy Ruas, ma'am, salamat sa imo time. Padayon na ma'am, kang mabuhay ka, ma'am. Yes, thank you. Thank you. Salamat sa gabi. Thank you, ma'am. Action Firing Line. Si Councilor Israel Salanga, ginakuha naton subong ginatawag naton na pakalma lang naton anay subong kay mo na nagkuan siya, quarantine pa siya siniko galingon mga kaksyon, no. Kinanglan niya man mag-relax man kay sila ni nagasulay sang pulaw, bugtaw sa pagsugat sa mga LSIs kag mga OFWs. Di mga OFWs naton, hindi ni naton sila pwede balibaran. Kaluluoy mga tao ni nagpalauli diri sa aton diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Ang commitment iya sa mga LGUs sang probinsya sa mga OFWs nga sugaton, ara nagatrabaho ni sila. Ang problema lang pag-akomodar sa mga tululugan ng mga hotels nga ang responsable diri amo iya ang uwa. Nan, ini ba lang mga pagpapauli diri nga kulang gid sa coordination, communication, kulang sa tanan nga pagkasimple na malang aksyonahin sa panahon subong dibla. Kaysa una magpadala ka gani sulat, magpangaluyag ka, isulat-sulat mo pa mo. Dito ko may rason, gagakatugayan, pero subong isang pindot ka lang sa cellphone mo dira, tawagan mo, oy, Negros Occidental, syudad sa Bacolod, may maabot da nga mga LSI kag mga OFW, so, amo ni nga flight to, muni muna, budlay gida. Action Firing Line. Oo, pagkatapos ang taga-uwa man sa Bacolod, di daway man nihay, kag nihoy mga pinangpalsak to nila iya ang mga OFWs iya sa Forest Park sa may barangay Takuling ho. Tiga dapat ini sila kada isa ka kwarto, isa ka tawo ni kay tiway ta kabalo kung sino nga symptomatic da sila nga may ara bisang ginadala abi or may ginadala or makiriyer sila abi sang COVID-19 tinag sililimpon to sila sa isa ka do ay nano nga sitwasyon tupad-tupad iya nga mga kwano nga mga katri nila to ho. Ti ano abi, di man ang utok sang tawo nga ginhimo amo sinimang daw ay sus ko kalilibog sang sitwasyon. Action Firing Line. Nag-umpisa ining si COVID-19 nga nag-atraka sa Pilipinas daw Marso gid mo. Ti sang Marso nag-umpisa na ning problema sa communication sang national to local hasta subong nga ginahingagaw naton or ginawat-amat na dula si COVID-19 amo mangyapon lack of communication mangyapon. Action Firing Line. Ang uwaway mangyapon sang inang tawag naton kung konkreto abi nga himuon sa mga OFWs nato may mga kapaslawan mangyapon. Action Firing Line. May mga balayran pa, may mga utang way pakbayad. Ang ibang nga hotel doon di na magbaton sang offer okay may pambayran.
Ay na, no, amo na lang gining trabaho ta. Way naman ginta iban nga trabaho. Subong kay gatutok man lang yang gobyerno ta sining COVID-19 paano ni dulaon. Tinguwa guron tas kuda subong OFW man way nagin man guro iban pag kung may ara gid man ti kimi guro. Action firing line. Way ka mo maluoy sa mga OFWs naton kadako sang ambag nila sining nga mga remittances diri sa Pilipinas sa linsiban nga pungsod subong duplo pabayaan tani sila tapos mang ang ubang taga OFW man kung kaysa way na sa iba na pinsaran pa nga matawgan ang atensyon, siyempre yung lokalidad. Action firing line. Pero kung padalman tagid, uwa ang dapat tulokon tani. Action firing line. Las 8:40, ini nga porosyon maka-action dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule, nagabalansi sa lawas ang tao. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasana. May gabi lang sa kay Mira Servano Abiliar. Greet lang ko da mga Abiliar sa San Carlos City. Salamat gid. Indino Mark, sir, good PM. Lihog lang ko ba da mga Boyani family. Monitor lang ko di Ayala Alabang Village. Salamat gid. Si Minda Damin Minda. Good evening, sir. Naga-monitor kami diri sa Kawayan, Negros Occidental. God bless. Si Jiron Javier, good evening, Exobray. Si Lunga family sang Kabog, salamat. Si Jongko Rose Lumawag, ukon Lumanog Seba, salamat gid Exobraya sa pagpabalo nga balik na ta ang MGCQ. Nene Biato Pabuaya, Exobray watching in Tangob, greet ko lang family Pabuaya sang Hinubaan. Cabrillos MC, naga-monitor subong, happy birthday kay Nanaya Consolacion Cabrillos, San Antonio, Himamaylan City. Salamat gid. Rosalina Arellano Espadero. Good evening, Sombray. Monitor ko rin Banwa sang Morsha. Salamat gid. Si Gracie Palanas. Good evening, Sombray. Pamati kami sa Barangay Bata. Salamat. Shirley Mandate. Good evening, Sombray. Nagdalag ko lang abi ulo sa mga OFW kay kuno mga hero sila. Ginaaway niyo. Pero tani respeto lang sa duwa ka counselor nga gapulaw bugtaw kag wala gid nga pabaya nga makapuli da sila sa Bacolod. God bless you. Thank you. Hindi na ako text na chat. Si Ash Berlin Mesias. Naga-monitor masubong sa East Homes 4. Keep safe everyone. Salamat. Indino Mark, good evening sir. Lihog lang ko tamyaw sa mga Bukayani family. Monitor ko ni Ayala Alabang Village. God bless. Si Armilen Araman, as lang ko if sige ang biyahe sang sweeper flights for OFW. Duway pa, no? Matong mention kay na ni Councilor Rojas. Aileen ka ba sa Naxon Bray? Good evening. Be always safe. Musta na family ko sa Barangay Sumag kag Barangay Bunga. Si DJ Nino Elmer Alipala. Kaksyon, Brian, nagapamati kami sa inyo ang taga Rodriguez Barangay 34. Ginatamya ko lang da sa taga Handumanan. Jobren Munes Ordinario, sir, pa shout out watching from Makati. John Garcia, Sobray, kailan kaya magbalik normal biyahe kay aeroplano kasi gusto ko na talaga umuwi. Salamat po. Check mo na guro sa mga schedule sang Kaap, kanto ka na sa Kaap. Sa mga airlines, mga ticketing office, pwede ka na kapamangkot. Fliasis Ortiz, naga-monitor man sa Barangay Bunga, DSB. Salamat sa inyo. Si Jobren Munes, Ordinario Munes family sa Himamaylan. Joby Monares, Liwat. Nene Inventor Aruza. Good evening, Sombray. Be safe. Monitor lang Barangay 28. God bless you. Rick M. Ditch, Action Bray, good evening. Mga OFW diri sa isa ka hotel, may mga bata pa diri. August 22 nag-abot as sa subong
wala na swab test. Ga tudlanay ang CHO, LGU kag UWA. Ang iba nakapauli na same day lang man kami nag-abot diri sa Bacolod. I-chat nyo ko mga basi ano man number abi-dabi para makatawag kita sa inyo, no? Si Mary Jacqueline Bajango, good evening, Exumbray. Keep safe and God bless po from Barotac Viejo sa Iloilo. Madeline Trinidad, hello classmate Brian, watching here from Laguna, halong gid perme. Proud, Aryans, proud Mascom graduate. Classmate ko. Salamat sa mga updates. Action Radio Padayon. Madeline Trinidad. I-add ko biga, kay ma-talk kita. Classmate ko sa UNOR, Mascom. Sige. Olaf Berker, sir. Thank you, Gedexon Bray. Pangapilan di sa kapihan ta sa silin. Sa Santo Libre kadi perme. From Flores family. Nami to sa kapihan na sa may Santol, no? Ang broad coffee, ginadabla nga paghigop mo balaya. Masagam saman mo Gedexon J ang tinipak-tipak sang kape balaya, no? Sinil ni Realista, may gabi pre-monitor lang kami sa balaya. Pre may bad news ko, may positive di sa amon. Plo panago, gida anay, di maglagaw-lagaw anay, no? Si Manang Pirot da kagang iya nga mga menda ipa-secure anay, no? Analisa Lobaton, good evening, Sombray. Suggest ko lang quarantine pass kada barangay lain-lain schedule nga magwa one family, one man. Pwede kagwa mabakal like here Kabuyaw City, Laguna, daw ka-smooth lang tapos kada establishment may nakadikit kung ano nga barangay ang pwede makasulod para mamakal on that day. God bless us all. Cooperate lang kita tanan. Kanami sa mga wihilas one. Kanami sa mga suggestions mo nga gabi, no? Nami, no? HQP, no? Mayor Bing, basta monitor ang men mo da. HQP sa kada balay. Kung sino tong katrabaho, ti sila lang gidyang pagwaon. Kaya iban bisan may trabaho, gasuroy-suroy gyapon, no? Almira Lynn Malazarte Araman, si Milena Adorio, may gabi Action Brian, JB Dasilio, good evening Action Brian, please greet lang happy birthday from Alfredo Gamarcha of St. John the Baptist Parish, Bago City. Salamat. Selbeth Yap Araman, Maris Lapore, good evening, Exxon Bray. Probe na ina ang Lagundi o kag oregano sa ubo. Dugay-dugay, out of stock naman na. Keep safe, Bacolod. Oo. Hamo na ginhambal subong sang DFA, no? Ginlakip nila sa clinical trial. So, mananom na ta nila Gundi, no? Romeo Aiko, Sir Brian, panamyaw lang sa mga family Aiko, labi na gid dira sa taga-Kubay Elementary School kag kay Nanay Philly Aiko, TY Romeo Aiko diri sa Toronto. Wow. Jima Makilan, good evening, Sumbray. Ano matabo buwas kay lift na ang EO? Sulhay na. Pwede na kasuroy-suroy pero sa importante lang yapon nga mga tao. Apo ni CEO Action Brian, ang tahong ni Carla padako-dako na atukiba sang tahong. Kalaw ay magituod daw binastos na binastos gid. Hindi gani kay daw bastos na gid sobra-sobra na gid. Maricon Baga Silestre Araman, Leandri Pancho, Action Brian, follow up ko lang parte sa mga OFW nga manugpuli from Manila to Bacolod this coming September 1. Kag ko naka-ready na si Salanga sa pagbaton sa ila. Thank you and God bless. Thank you gid kay inform tani sila. Oo. Jose Ray Laporno, salamat gid. Analisa Lobaton, lack of coordination, luoy lang mga Bacolod non Action Brian. Tiano ang purpose ng Travel Pass Authority nga ginakwa sa mga tao 1 or 2 weeks before puli kundi man lang mapare-coordinate dira. Kasubo ba? Tiyan mo no, bago ito lang interview si Councilor Cindy, wais lang ideya kung kaisa iya. Rose Guevara, sinya silang ko Sir J kung ako na, ha? Action J. Sinya sila ko kung ako lang, kung ako na. Tisitan, salamat gid. Tuto dako Mihika. So, na-quarantine si Councilor Salanga. So, may nag-take over sa iya as returning OFW task force or wala? May ara. May ara, ma'am. Radley Carion. Kativer, good evening, Sumbray. Happy birthday, Johnny Bodilla. Shout out lang sa Ireland. Rosby Salazar. Good evening, Action Bray. Lantaw kami diri sa barangay Don George, Araneta, Bago City. FB Live, God bless.
Jerry Azero Jr., Action Bride good PM, Action Bride dapat taga-uwa Bacolod na masugat kag eksplikar tani ma-interview mo taga-uwa, salamat gid. Hindi madakpan ng taga-uwa. Ambot anong ginatago tago nila. Toto dako Mexika ridiculous. Ay gani man. Jimenez Esmeralda Dolido, hindi na lang gani kami magpauli kay dako gid nga problema magdugang pa dira sa Pinas. Patawahay lang anay mama. Hulaton ta kadis Bacolod mama. Ako na, may pila ka batch eh. Dua na? Dua, isa na lang bilhin? Okay. Ikon. Radyo kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time, las 8:51. Pero ginaendorso kagid sa inyo mga ka-aksyon ang Mighty Sea kag Zanton Plus. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Mga security guards dira sa Bredco Port, sila ni security guard Dennis Aguilar, Jomari Lasanas kag sila ni Renan Sigilias. Gapamati gid action firing line. Bao salamat gid sa mga amigo tada nga mga security guards sang Bredco Port, Bacolod mga ka-aksyon. Naga-monitor man halin sa kay 9952. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami always sa The Best Station Radio. Kompleto ang balita. Tamyaw ko lang family, Bardolasa family. Din ito man. Barangay Kapitan Ramon, Idol Kanamon, Action Bri. Salamat. God bless mandra sa inyo. Halin naman sa kay 0525. Good evening, Action Bri. Ga-monitor kami di sa si Esther Salmorina de Los Santos, Carlos, sang barangay Nagasila, Carlota City. Salamat gid. Halin sa kay 1453. Good evening, Sobray. Kag may gabi sa China. Ontatin nyo na ang halit sa mga Filipino kag peke nga mga bulong. Kay amon na ang Pilipinas, panginbat siya na namon. Dalaan nyo ang presidente ka Pilipinas sa lugar nyo. Kung gusto nyo, kay maka-China na siya. Panghatag lang si Presidente Rodrigo Duterte, ayaw po ana. Kaya mawala itong Presidente din. Are, no? Pamati, dira sa mga na-swab test, mga ka-aksyon na, ano dapat nga paghimuon pagkatapos ang swab test, amo na dapat himuon mo. Halina sa CHO, ha? Diretso puli sa balay, kag hindi maghapit sa iban nga lugar. Ng iban basi nang umpra pa, ha? Pagkatapos, mag-isolate ka sa iban nga mga miyembro sang pamilya. Magkaon sang separado nga oras kag likawan nga maghalobilo sa iban nga mga miyembro sang pamilya. Kasimple sini, no? Dapat naka-ready na ang inyong cellphone sa tion nga magtawag ang laboratorio para sa result o kung resulta sang test. Hopefully, magwa ang result at least 48 hours. Ang ginmention kay na ni City Ad ang 24 hours kung pwede pa lang. Mag-isolate ikaw tub-tub nga wala pa nagwa ang resulta. Kasimple nga pagsulundan, action hands, no? Bisan di mo na gani pagbasahon sa ilan ni mo. Ari naman, anong obrahon mo kung negative ang result? Kung negative ang result, congratulations pero negative ka sa tion nga ginswab ka kag kung wala mo ginsunod ang reminders sa number 1 nga magpuli pagkatapos swab
posible nga maka-infect ka sa masakit mga kaaksyon. Kung digin basa, kung ito ni maglagaw, kung may mo ito ginsunod, basi nakagwa kasi ban nga lugar nga may positive man to, ati disgrasya, basi nag-positive ka na naman. Kaya una, ang swab test mo sa paglagaw mo. Kung negative ang result kag asymptomatic o kung wala sang sintomas, pwede na makabalik sa trabaho with reservations paghalong sa gihapon kag i-follow lang or follow health and safety protocol. Kanami, no? Kung negative ang result pero symptomatic o kung may symptomas ka, hilanaton ang symptomas kag mag-subside kag posible makabalik sa trabaho pagkatapos sang 48 to 72 hours. I-observe mo gid ini. Ano naman ang paghimuon kung positive ang result? Number 1, kung positive gani pero asymptomatic kaduway ka may ginabatsyag o kung wala sang sintomas, padayon ang self-isolation, home quarantine para makompleto ang 14 days. Kung wala sang sintomas sa sulod sang 40 o kung 14 dias, hindi kinahanglan nga mag-reswab kag pwede na makatrabaho o kung maka-interact sa imo sini pamilya. Sindihan? Number 2, kung positive kag may mild tolerable symptoms ikaw, pwede lang matolerate na medyo okay lang, pwede ka home quarantine pero dapat may kaugalingon nga kwarto kag banyo nga ikaw lang makausar. Kung wala, pwede ka pangabay sa iluhon sa isolation mismo nga facility pagi sa pag-contact sang BHERTS amoning sa barangay. Number 3, kung positive kag may severe symptoms ka kaangay sang nabudlayan ka maginhawa, nagakaluya, etc. magpa-admit sa ospital. ASAP, magtawag sa ospital para check ang room availability sang room kag mapakig-angot sa BHERTS gyapon sa barangay para madulong sa ospital. Problemas makulod subong way na ang ospital naton sang empty pa. Puno. Reminders. Hindi pag-discriminate ang mga ginpaydalom sa COVID-19 nga test mga kaaksyon, ang mga frontliners kag tumanon ang tanan nga health protocol para maproteksyonan ang imo kaugalingon, ang imo pamilya kag para makabulig sa syudad mga kaaksyon. Action Firing Line. I hope nga nakopyan nyo to para lang gid nga makabulig ta subong nga gabi sa inyo sini dapat nga buhaton. Last 8:57. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una... Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaendorso man naton sa mga ka-aksyon na DTX 500 capsule o galiyon nga pag-inom sini kay nga may tatlo inig. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. May isa ka insidente diri sa isa ka syudad sang Negros Occidental. Napatay gining isa ka lalaki. Kay ang ambulance action hands way krudo. Inutil klase pang gobyerno mag-imo na ano na no? Gintawag na ganing emergency meaning always nakapreparar. Pero wala krudo. What the? Ay sus ko. Paano na mag-emergency naman? Kung way malangli krudo. Kalo ni Santa ni Blakay nami, maning nga isyo mo. Parati sa ambulance nga ini. Last 9:02, sabay ko nalambot tamyaw kay na, I'm sorry gida. Kasi nga, ton sini nga time, medyo kulabos gid. Pero I am pretty sure nga puno kita sa information tonight. Para nagkatabo sa palibot ta. Upod sa bagos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team, ini sa Aksyon Brian Mordan, maghilibati ta Lunes sa mong yapon ng istasyon kag oras. Maraming nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,